ang pagtuon subong. Ang semanal naton nga pag-review, paghusisa, pagtalakay, pagsalaysay sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Kaginig na dala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa siningation, mga kauturan, mga kabiyanan, sa amon mga sumulunod, may ara ako bag-o nga partner. Wala sang liwan si Pastor Joy Cantela, Pastor Mayong Adlaw. Siya mga kauturan ang aton nga senior church pastor sa may Seventh-day Adventist Church sa CB Ramos, Taculing, Bacolod City. Inabalang dako nga simbahan dira sa tubangan sang Bacolod Adventist Medical Center nga sang una ginatuwag Bacolod Sanitarium and Hospital. So siya ang aton nga senior pastor kag salamat nga nagkonsinti siya nga mangin kaupod nakon sa sining adlaw. Gani mga kauturan kabay pa nga ang balaan nga espiritu magagamit sa amon nga duha. Ako si Pastor Luisito Tomado ang host ninyo sa sining aton programa ang Pagtuon Subong. Pastor Joy, sa hindi pa naton basahon ang aton Biblia kag magpangamuyo, aton na nay tamayon ang aton mga kauturan labi na gid sa imo dira sa may mga kauturan dira sa may Taculing sa Bacolod Adventist Medical Center kag sa mga kaiping nga mga kabaranggayan sa Taculing kag sa diri sa Negros Occidental Conference. Kag upod man sang aton mga kauturan sa gihapon nga nagapamati dira sa may West Visayan Conference sa Iloilo, sa may Antique, sa Aklan, sa Capiz, sa Guimaras. Kag aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking, bisan pang aton mga Cebuan speaking sa Southern Mindanao, sa General Santos, sa may Coronadal, sa may South Cotabato, Sarangani, North Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao, kag sa mga kauturan naton nga ara sa iban nga pungsod sa Middle East, sa Europa, sa Amerika, sa Australia, kag sa tanan nga mga duog nga sa diin may ara kita nga mga Ilonggo. Kabay pa nga ini nga programa aton gyapon suportaron mga kauturan kag aton pasalamatan ang Ginoo nga may ari kita sini nga programa nga makabulig sa aton nga pagsimba sa adlaw, sa kada adlaw nga inugpahuway. Aton basahon ang aton sadsaran nga teksto sa hindi pa si Pastor Joy makapangamuyo mga kauturan. Aton sadsaran nga teksto, ang aton gali nga leksyon sa sini nga semana, nauna nga leksyon sa aton ikatatlo nga trimestre. Halin sa Hunyo hasta gid sa may September. Ang aton nga leksyon mga kauturan sa sini nga quarter nagtigulo siya ang libro sang mga binuhatan, the book of Acts. Kag ari kita sa Acts chapter 1 binuhatan kapitulo 1, you will be my witnesses. Kamo mangin akon mga saksi. Kag ang sadsaran nga teksto aton nabasa sa aton pinakakumon nga teksto, isa sang kumon naton nga teksto nga ginagamit permi naton mga kauturan labi na sagid sa aton mga laiko, binuhatan 1 versikulo 8 nagasiling apang magabaton kamo singgahom kon ang Espiritu Santo mag-abot sa inyo kag mangin saksi ko kamo sa Jerusalem kag sa bug-os nga Judea kag Samaria kag sa tubtob sa ukbong sang duta. Ang Dios magapakamayo sa aton nga nabasa sa sini nga tiyon. Akon pangabayon si Pastor Cantila mga kauturan sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita. Halangdo namon Dios nga makagagahom tagya sa amon mga kabuhi. Napasalamatan namon Dios ang imo pagpakig-upod sa amon sini nga tion. Nga makaangkon kami sining isa ka matamis ang tion sa pagtuon sa pagtungkad sa sadsaran sang amon leksyon sini nga semana. Yes. Kabay samtang kami magapatalingog sa imo pulong sini nga tinion, amon maangkon ang imo kaalam, kag tuytuyan mo kami Ginoo sa imo langitnon nga kalipay kag paglaom, kag amon masapuan karon ang dako nga pagpakamaayo samtang kami magatuon si tingob sang
imo leksyon, amon leksyon sa sini nga semana. Salamat gid nga ikaw nagapag-upod sa amon sing tingog ito ginamon tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Suno sa akon ginhambal makauturan kag sa aton hibalaan ari kita subong sa bag-o nga quarter. Kag Pastor Joy ari kita sa leksyon 1 kamo mangin akon mga saksi. Ang punto de Pastor Joy nga aton makita sa introduction nga kay ang binuhatan ang libro sang binuhatan sa Cebuano buhat. Bala naton nga ang si Lucas amo ang nagsulat sini. Kag even though nga si Lucas wala nagclaim nga siya ang nagsulat sang libro sang buhat o kon sang binuhatan, apang ang mga literary forms sibo kag insakto man sa iya nga ginsulat sa Lucas. Nga daw alalang amo-amo gid ang mga literary construction. That's why ang mga Bible scholars wala nagadwa-dwa nga ila gin-attribute sa kay Lucas ang libro sang binuhatan. Kag ang ato na ibalaan mga kuturan nga ang libro sang binuhatan amo ang accounts sang halin sa pag kayab ni Kristo palangit. Tubtub gid sa panahon ni Pablo. Yeah. Ang isa ka punto mga kauturan nga hindi naton kalimtan sa panahon sang aton diskusyon sa eskwela sabatika karon nga Sabado nga kung hindi magkayab si Kristo sa langit, hindi siya makapadala ang balaan nga espiritu. Kaya ang buhat nga record nag-record siya sa mga missionary nga mga buluhaton sa Christian Church sa tapos pagkayab ni Kristo. So, kung hindi siya magkayab sa langit, hindi siya makapadala. Amo nang siling ni Kristo. Nga kung hindi siya magkayab, hindi siya makapadala sa baraan nga espiritu. Yes, Pastor Joy, ano pa ang imo gid nakita sa aton sadsaran as mean sa introduction? Subong no amo makita naton nga ang pagkayab ni Hesus sa langit sumala pa sa maragtas no sa account sang binuhatan pastor nga gisulat ni Dr. Lucas no. Yes. Isa di sa ka unique nga manugsulat bangod kay among all others writers in the New Testament medyo ginsaysay gid ang iya nga profesyon no dili sa Colosas 4:14. Isa si Pablo gani panamyaw sa iya nagsiling diri ang aton pinilangga nga doktor nga si Lucas no? Kag kanami sa iyang panaysayon kay sumala pa ni Pastor Tomado no nga ginsaysay sa aton nga ang ini nga libro isa ini ka sugilanon sa maragtas halin pagkayab tubtob sa panahon ni Pablo but sing ganon isa ini ka consolidated events nga nagasugid sa aton nga si Kristo nagkayab kag nagasugid man nga pagkatapos niya nagkayab may mga sumulunod si Kristo nga nagapangabudlay para sa iya. Yep. Kag ang number one gid pastor nga nakabaton ang masiling naton ang pinakamauna nga mga tao nga nahimong saksi. Kaya nga atong leksyon sa karon saksi mo nga kamo mangin akon saksi. Ang 12 ka mga disipulos. So kag mga kauturan kun aton gid dalom-dalomon sang pag wala ni kainsindi maayo ang mga 12 pastor sa panahon nga si Kristo wara pa. Only after the resurrection of Jesus kag sa pagkayab na ni Kristo sa langit dira pa amat-amat naka-comprehend nakahangup ang mga disipulos. But during the time nga ara pa si Kristo upon nila sa 3 years and a half 3 ka tuig nga ang ilay ang una-una nga si Kristo, ang isa sa mga rason siguro nga nagsunod sila kay Kristo, kay gauna-una sila nga si Kristo magapangulo sa ila sa pagbato sa mga Romanhon, a political leader. So wala nila maintindihan mayo ang word nga Mesiyas. Yes. So amo na mga kauturan, but nevertheless, sang pagkayab na ni Kristo, amat-amat nga nahangpan nila kag bisan pagani sa ilang kabuhi nagpakamatay sila mga martir tungod sa pagpanaksihon sang mayong balita nga ginbilin ni Kristo sa ila. Yep. Sa Sunday nga leksyon naton restoration of Israel ang pagpasig-uli
liwat sang Israel. Pastor Joy, anong imong nakita dira nga mga punto? Ang atong leksyon, no, Pastor Tomado, nagasiling sa pagpasig-uli sa Israel, may duha ka propesiya, no, nga luyag ipalambot sa aton ang aton manluluwas. Kag nahangpan ini sa mga apostoles. O galing bangod sa ginatawag nga nationalistic view. Because during that time, ang mga Israelinhon sa tunga panahon, medyo oppressed sila, no? Daw idalom sila sa pagpigos sa mga Romano. Mga Romano. Kag nagahibalo sila nga ang Mesiyas magaabot, in other words sa ila paghangop ang Mesiyas manluluwas, deliverer. Kag nakita nila nga ginpabalo man sila, no, ti ang Lucas 24:45 to 46, ang Ginoo nagsiling sa ila nga ang kasulatan nga ang Kristo kinahanglan gin mag-antos kag mapatay. Pero mabanhaw siya sa ikatatlong adlaw. So ang ilan hangpan nga ining Mesiyas magaantos kag maga-restore, magapasig uli sa ginherian. Pero most likely ang ilaya paghangop medyo misunderstood nga understanding kay ang ilaya paghangop nga immediate. That's why Dira gidayon. isa sa ilang mga palamungkotanon sinuayhan ang manginyara sa ato o manginyara sa iya wala, no? Amo nang ilang paghangop. So makasiling ka bala nga ang mentality of inang ginatawag nila nga gaapas ka sa posisyon kay kung siya ang deliverer mahimo siya nga hari mo. Mangari, Ti kung lapit ka sa iya, kung lapit ka sa luwag, siyempre. Dako oportunidad. Dako ang imong hukad. So ining restoration of Israel, may wrong misconceptions diri ang mga Israelinhon. But of course, as what had mentioned by Pastor Tomado nga, sa tayuyon nila nga pagpanaksi, sang nagkayab na si Ginoong sa langit, kay bisan pagani sang pagkabanhaw, Pastor, sang nabanhaw si Kristo, medyo pagkapatay ni Kristo, medyo nadula ang ilang paglaom. Nataranta sila. Pero sang nabanhaw si Kristo, nagbalik naman sila ang ilang energy. Sinya daw muna ning tsansa. Pero ang ilayang paghangop, pareho gyapon sa ila previous understanding. Nga mahimo nga deliverer siya. Pero pasalamat kita, isa gali sa mga rason nga amat-amat nila nahangpan ang tuod nga tinutuyo. Kung ano ang tinutuyo sa ginatawag manluluwas kag deliverer, dito nila nahangpan sa panahon nga sila nag-engage into witnessing about Christ. Nami na nga punto, Pastor Joy. Kag isa pagid nga nagdasig sila, it is because the influence of the Holy Spirit. Wala man taga siling Pastor Joy nga sang ara si Kristo wala ang Espiritu. But nevertheless, sa pagkayab na ni Kristo, ang function sa Holy Spirit daw naggamit na ang balaan ng Espiritu. So pinagi sina sense committed na kayo ang mga disipulos kag iban pa nga mga apostoles. So ang balaan ng Espiritu active man sa paghatag sila, pag-influensya sila, pagpahangop sa ila, kag pagpadasig sa ila. So isa man na sa mga punto. So no sa imo ginhambal, Pastor Jerry, kay kag amo ning aton leksyon nga kapag pagkamatay ni Kristo sa cross, ang mga disipulos daw natakluban sila. Pero sang paghambal na ni Kristo nga malakat ako kag ipadala ko ang mananabang among balaan nga Espiritu, dito nagpaabot sila nga amo galing so amo na makutanan. So ato na mahangpan pagid sa sunod. Yes, mga kauturan, sa aton nga Monday nga leksyon, the disciples mission. Amo ni ang aton sadsaran nga teksto. Nga kamo akon mangin saksi. Kag mag-abot ang balaan nga Espiritu. Kag mangin saksi ko kamo sa Hudiya, sa Jerusalem, sa Hudiya, kag kung sa Cebuano pa kinatibukan. Sa tanan nga sulok sang kalibutan. May apat diri mga kauturan ka mga importante nga mga elemento sa sining command sang Ginoo sa mga disipulos kag subong man bisan sa aton. Ang number 1 diri ang gift, ang dulot, sa Cebuano pa ang gasa. Nga ang gasa diri mga kauturan is the influence of the Holy Spirit. Kamo mangin akon saksi, hindi ko kamo pabayaan. Pareho bala na mga kabataan ta maglakat
kita nga mga ginikanan nagatugon-tugon kag kun pwede padalaan ta sang timbang para nga may mabulig sa panahon nga mabantay sila kay daw hindi pagid sila tama ka mature. So ang gift diri mga kauturan is the presence and the influence of the Holy Spirit. How about the role, Pastor Joy? Anong imo da na hangpan? Sining adlaw no sa Lunes nga bahin, kita naton ang isa ka dako kayo nga elemento no sa apat ka mga puntos na hanungod sa pagtawag ni Ginoong Hesus nga pag-abot sa balaan ng Espiritu Santo, hatagan niya tasang gahom gid ni pastor, gahom. Yeah, power. So ang balaan ng Espiritu amo naghatag sing gahom nga ang matag isa magahulag sa ila. Imagine ka halin sa Israel, Jerusalem, Judea, Samaria kag sa asa sa kabilugan nga kalibutan no. Gitawag ni ang may teaching strategy gingamit ang mga maestra, tawag nila nga spiral progression no. Wow. Naga-progress siya no, halin sa the very small point nagahulag siya. Ngadako siya, spiral progression. Kag ini matabo siya, and these are the activities no. Una ang balaan nga espiritu amo ang naghatag sing gahom. Kag ini nga gahom hindi ni basta-basta siling pa sa Joel 2:28 kag 29 gi-mention diri special power. Pinasahi nga gahom nga ini nga gahom among makaudyok sa paghimo sa buluhaton nga hindi mahimo sa tawo. So therefore, kung lang taon mo ni ining mga mananaksi, mga saksi ni Ginoong Hesus, hindi gali nila mahimo ang luyag nila himuon kung wala ang balaan nga espiritu. Okay. Yeah. And then, mga kauturan, isa pagid ka punto. Salamat sa Pastor Joy. Ang isa pa ka punto is this, nga kalabanan sini sa ila are first-hand witnesses. Mga anong first-hand na... Amo gid pinakauna. Original bin. Oo. Nga sa panahon sa may mga problema, may mga panahon sa aksidente, ara ka nakatanaw gid. Hindi kay nakapabati ka lang sa iban. But nevertheless, ang iban sa nakapamati man kag pero ang ining punto nga kamo mangin akon saksi, they were there, ara gid sila sa paghambal sa Ginoo. Kag sila gid sa aton sunod nga mga leksyon, sila gid amo ang naka-experience sang pag-abot sang Pentecostes, pag-abot sang ni. Gani amo na mga. And then the plan, ang plano is not only in Jerusalem. Kay mga kauturan, kabudlay sini sa mga Hudiyo mo nga ilan ni hangpon nga sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria kag sa ni. Because ang ilang konsepto nga ang kamaturan ara lang mismo sa Jerusalem. That's why on the first place daw hindi pa nila tumahangpan. But later on ilan na ay amo gali ni nga sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria, because Samaria is not a part of Jerusalem anymore sa konsepto sa mga sa mga Hudiyo, and then to the uttermost part of the world. So, but that is the universal plan sang pag-witness, mga kauturan. Yes. So, kanami di pastor no, nga may ilang tao tadi, ining apat ka mga punto. Una, ang Holy Spirit naghatag sa ila sing gahom. Yeah. Kag ina ang gahom naghatag sila sing kusog sa pagsugid. Yes. Pagsugid diri na sila nagapanaksi by words, by action sa paglakat. Kag ginsugid nila ang kamatuoran kiti kung saksi ka first hand information mo baton mo, kag ang tendency absolute truth gid ang sugid mo. Kay hindi mo sila nga halin sa iban o kung sa kay bisan sino, they are telling the truth, and that truth is no other than the word. Juan 17:17, ang pulong sa Dios kamatuoran. Juan 14:6, siya niya, ako ang dalan kag kamatuoran. So ang kamatuoran nga ginsugid nini sini nga mga saksi, amo ang buhi nga kamatuoran nga si Kristo, kag ang pinagit nga kamatuoran nga amo ang balaan kasulatan. Kag ang ila plano iya kanami sa ila plano sa ilang game plan no, game plan kung sampang pa game plan di ba sa oo nga halin sa Jerusalem, pagkatapos magkadto ta sa Samaria, pagkadto sa Judea, and to the uttermost part of the earth. Nga ang ilang lalabuton, ang goal nila nga mission, it's not nga maghulat sila sa mga tao nga magkadto sa ila, kundi sila gid magkadto sa tao. Amo ning ginatawag nga may ara nga progressive plan. O nga halin from the inner part and it will goes out dito sa malayo nga lugar. No,
may isa gani kay diya sini gitawag ni sa mga theology nga iban nga pass it on. Nga ang dako nga gadako siya. Pastor. Yeah. Kag isa pa gid nga strategy sa evangelism nila, inami itong spiral progression nimo. May isa man ko nga nakita, ini ang centripetal kag centrifugal type of evangelism. Ang centripetal is outside in. Okay? Ang centrifugal is inside out. Okay. So, ang mga Hudiyo, ang ila concept sang evangelism is outside in. Nga kung hindi ka mo magkadto diri sa amon, hindi ka mo maluwas. Pareho sang gingamit ni Noah. Nga si Noah na siling sulod ka mo. Kaya kung hindi ka mo magsulod, hindi ka mo maluwas. Okay, so amo na ang konsepto sa mga Hudiyo. Nga kabudlay sila insindiyon, nga magwa sila. But when Christ told them, go to the uttermost part of the world, gin-implement ni Jesus Christ ang centrifugal form type of evangelism. Nga halin sa sulod, magwa ka mo. Amen, amen. So, amo na mga kauturan, nga kita man, subong yang Adventista, wala taga sila nga hindi nami ang centripetal, kag nami ang centrifugal, no? Because both evangelism type are effective. Kita nga sa sulod, pareho sa sanitarium, sa hospital, that is centripetal. Nga nagasulod dira, kinanan aton. Take time, aton sila tagaan gid nga makahangop sila. Nga captured o captured audience. Nan. Ti amo man na ang kasulod sa simbahan, kinanan aton tatapon. Pero hindi man aton ineglect kay ginkaman kita nga magwa man kita. Nga atong sagwa kinahanglan makabalo man sila. We will take care of what is inside, but we will also extend the saving grace of Christ sagwa. So amo na mga kauturan nga siling ang aton leksyon naghambal the disciples mission. Yes, sa Tuesday pastor kanami sa aton discussion pastor galing ang panahon ginalagas kita. Yeah, he will come again. Yes. Ano ni ang punto nga magabalik siya liwat. Isa sang nagatindog to ang nang sila nagahulat sila. Oo. Duha ka mga tinuga na kabayo sing puti sa likod nila nga naghatag sila sing paglaom. Yeah. Kaya ginbiyaan sila for 3.5 years. Yes. Nangin suod sila nga abyan sa ila maestro no nga si Ginoong Hesus. Pero nagasiling ining Kristo nga nakita ninyo nga nagsaka paibabaw kasubong man ini nga Kristo nga makita ninyo sa iya nga pagkari. Subot sing ganon gali iya pastor, ang events ang iya pagkayab sa langit nagahatag sing paglaom kag kasiguruhan nga siya magbalik liwan sing kasubong man nga paagi. Pero wala pastor kanami na punto pastor. Pero wala sang ginikanan. Ay hindi ginatunapunggan ang atong ginikanan nga hindi magwa. Kay kung hindi siya magwa, hindi kita kakaon. Kay mga maobra gid sila, malakat gid sila, ma-travel sila, makadto sila sa Amerika, kadto sila sa ibang nga nasyon. Kay kung hindi sila magkadto, hindi ang aton nga kinanglanon sa sulod balay hindi mahatag. Ti amo man ni siya amo ning nako nakita man nga talanawon nga kung hindi maglakat si Kristo ang balaan nga espiritu will not work full. Nga hindi gid na dako nga paggamit sang balaan nga espiritu. Kag ti ang saad nga don't worry I will come again. Pero wala man kay MacArthur, I will come again. I shall return. Kay mapuli siya good to pag-prepare kay pagbalik ya dako nga blessing. So amo man ni mga kauturan nga siling ni Kristo, don't worry. I will come again. Ang siling sang tingog, ang duha ka tawo nga ara sa tupad ni Kristo nakita nga naghambal. Ang inyo nga nakita subong nga nagakayab siya is the same thing. He will come again. Nga magbalik siya. So isa na Pastor Joy sang mga nakahatag sing kaisog sa mga disipulos. Kag sa aton man kung sa sulod balay bayaan kita mahimo man kita sa aton mahimo. Without the presence of our parents, kung kaysa sino ang take responsibility kung wala ang ginikanan ang magulang. Kag ang magulang ginatagaan niya assignment ang mga mangod. Amo man ang natabo sa mga disipulos kag sa mga early Christians. Yes. Pastor Joy, ano pang imo ma? That's good no. I really like that point nga when Jesus ascended to heaven, nakahatag ni siya sang isa kadako sang sense of responsibility sa iya nga mga sumulunod. So diri naton makita
kung ano nga klase ang Ginoo nga ginaalagad ta nga manduluwas nga kabalo siya maghatag sang oportunidad sa iya mga sumulunod nga mag-angkon sang responsibilidad sa amo nga mga buluhaton. Nga pagsiling sang duha ka manugtunda nga ining Kristo nga nagsaka amo mangyapon ang magbalik, naghatag sa ila sing dako nga paglaom nga nagadulong sila tigipusoon nga we have to work and prepare for his own return. Yes. Kay ang their time nga 3.5 years is not enough for them. Nakita nila nga it's something lacking. Pero they are longing forward sa time nga ginsaad nga magbalik sa liwat. Kay ina nga time nga ginsaad nga magbalik liwat, it's more than 3.5 but it's forever. Forever. Yes. Kag isa pa gid mga kauturan kanami isang punto nga sa imo ginambal kay na nga sang pagkayab ni Kristo, pagbiya ni Kristo, gin-endorse ni Kristo ang buluhaton sa disipulos. So, ara ang responsibility and accountability sa mga disipulos. Tiyan mo man na sa aton mga kauturan, we are responsible and we are accountable because we are witnesses of Christ in the present days. Amen. Yeah. Preparing for the Pentecost. Mga kauturan, sa sunod nga simana, dako ang aton nga pag-explicar, Pastor, sang Pentecost. Yes. Ang isa ka punto diri before na ko niya gi Pastor Joy nga sang pagkayab na ni Kristo kag nang tingog nagsiling the same Christ sa ila Pastor Joy pagpauli ara na gid ang burning design nga daw nabuhian sila. That's why nagpalauli sila kag nagtipon sila dito sa isa ka balay sa upper chamber. So while there they were preparing for something to come. In exchange of presence of Christ, they were preparing nga daw may ginapaabot sila. That's why inabalang may ginapaabot ka kanami sa imo balatyagon. Oh, kami sang gagmay pa kami tatay namon malakat. Di masiling siya nga amo ning adlaw pauli kami aga pa nagatanaw na kami sa dalan kun may makaabot nga sakyanan kay ara na si tatay. Di daw amo balani ang excitement sa mga disipulos nga daw something will come. Yes, strange thing will come. Not necessarily Christ, si Kristo, but somebody. So, kanami nga leksyon naton sa Wednesday. Yep. Kay pagkatapos nila dito nga ginbilinan sang responsibility to witness for the one who ascended to heaven, Yes. nagtipon sila sining preparasyon sang Pentecostes. Kag ang ila ginhimo mga kauturan, isa lang gid, united in prayer. So, Yes. united in prayer. So, isa ni siya ka chain of responsibility nga kung ikaw gali mga magasaksi para sa Ginoo, tagutan nimo ang balang espiritu nga maghahatag sa imo sing gahom, agod nga ikaw may paglaom sa pagpangabudlay para sa iya, kag isa sa mga gahom gid nga maka-perform kita sa ibuluhaton nga mag-isa kita sa pagpangamuyo. Na siling diri sa binuhatan 1:14 siling diri. Ini sila pirmi nagatipon agod pangamuyo. So diri gali iya ang gahom na fulfill kag may ara sila dako nga kaisog sa pagpanaksi sa kay Ginoong Hesus bangod may ara sila nga nagaisa sa pagpangamuyo, meaning they are united in mind, united in heart for one purpose. Yeah. Kag isa pa Pastor Joy, dugang sila pangamuyo, they are praising the name of Jesus. Nagadayaw sila, nagapasalamat sila. Kay dira pa lang sila nakasugod sa pag-appreciate sang ginhimo ni Kristo sa ila. Yes, sometimes bala kita ara ang ginikanan ta, daw hindi ta ka-appreciate. Sang ilang presente, pero kung wala na, dira na ta ma-miss naton, mamingaw na kita sang presensya sang atong ginikanan. Kaya mo man na sa mga nobyahan ay kung ara lang da mag-away-away. No, pero kung wala na, nagibihibi na. So, kaya na-miss na nimo ang time. So, amo man na mga kauturan nga nagtipon sila because they started to miss the presence, ang presensya ni Kristo sa ilang ano ni. Plus, again, pasalig pag sila nga the Holy Spirit will come. The more nga nagpangamuyo sila, the more nga nagdayaw sila sa ngalan ni Kristo kag sa Ginoo. Yes, sa Thursday, wala na kita Pastor Joyce ang panahon, time. The 12th apostle. Sino ni ang ginamin sang the 12th apostle? Sa aton Biblia nagsiling nga si Matias. Matias. There were two of them, no? Yes. Barnabas kag si Matias. Yeah.
Pero at ang isa sa mga punto nga lantaw tadi, ang kwalifikasyon nga ilang ginalantaw. Kag ang kwalifikasyon diri nga ginahambal nga ini siya una kinahanglan siya nga mangin kaupod naton nga nagaupod gid siya halin sa pagbautismo ni Juan hasta gindala si Jesus palangit. Mutsi nganon may ara gid siya nga actual experience kati when you are a witness, first hand gali nga mensahe imong gindala. So, ang ikaduha handa sa pagbulig sa pagpamatuod nga nabanhaw si Jesus. Yep. Oh. To duha sila si Barsabas kag si Matias. Pero among dato si Matias ang ginpili. That's why nakita ko ang punto diri nga he was chosen among the chosen, no? Ginpili siya halin sa pinili. Kag ginpakita diri naton nga ang Ginoo may ara isa kadako nga tinutoyo siling diri sa Holobaton 16:13 nagagabot-gabot ang mga tao agud mahibaluan nila kung ano ang ila himuon. Pero ang Ginoo ang nagabuot sa resulta sini. So ining pagkapili ni Matias bilang ika-12 nga tal-os kay Judas Iscariote nga nag-traidor kay Ginoong Hesus. Isa ka pagpamatuod nga ang Ginoo may gahom nga nagalantaw sa pagbuot sa nagkaigo nga resulta kung sino iya pilion kay may ara gid siya nga mga pinili. Mga kauturan, salamat Pastor Joy, no. Pastor Joy, matuod na ika-12 si Matias. Pero mga kauturan, si Pablo kag kita mahimo man ika-12 sa 12. Oh. Kay ang isa ka qualification nga at least actual witness. Nga si Matias kag si Barnabas ara gina sila mo. Galing kay wala lang sila matawag ya sa 12. Kaya ang natawag nga ika-12 amo si Judas. So pero ara sila behind the scene. Na that's why sang betray na ni Judas, pagwa na ni Judas, sila si Matias nga halin man sa pagsugod, pagpanawag, ara gyapon nagapod-upod, amo ang gintawag. Kita mga kauturan, amo man. Amen. We can be a 12th witness, 12th disciple of Jesus. Kay, you see, ara kita, saksi kita. Ang first hand nga account ni Jesus sa aton kinabuhi, sa aton experience Pastor, ara gid. Because all of us have actual witnesses, sang kanami sang Ginoo. Ang answered prayer, ang pagtatap sang Ginoo sa aton panimalay, sang kamaturan nga nagliwat sang aton kabuhi. In the sense, we are an actual witness. Amen. That's why mahimo kita, Pastor Joy, nga ika-12 nga disipulos. Oh. So, ang ika-12 wala nang kakahulungan nga isa lang. All of us can be a 12th disciple of Jesus because on the idea sa criteria sa ika-12 nga actual witness kag actual nga naka-experience siya sang pagpakamayo sang Ginoo. Amen. Yes. Amen. Pastor Joy, way nagkita sang panahon kabay pa. Salamat kayo. Wala gid namon siguro mahatag mga kauturan ang tanan gid ang bugos nga mga punto sa aton leksyon sa sini nga semana. Pero kami nakahibalo nga dako ang inyo nga nabaton kag ang inyo na saksiyan sa amo ni Pastor Joy kag sang pagbulig sang balaan nga espiritu sa paghatag sa aton sang mga manami nga mga punto nga mangin igo na nga aton balunon sa karon nga Sabado sa aton pag-upod kag sa aton nga pag-discuss sang aton leksyon sa aton nga mga eskwela sa batika sa aton tagsa kasimbahan. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton iduko ang aton mga ulo. Maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid. Nga imo kami ginupdan sa siningation. Salamat sang leksyon, salamat sang amon na sapuan nga mga insights, mga kamaturan nga magahatag sa amon dugang nga pagsalig kag mahimo kami matuod nga mga saksi dira sa imo. Amen. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.